Isa ka manayanaya nga adlaw sa inyo mga kapagtuon, ang aton dira nga mga suki nga nagasubaybay diri sa aton nga programa diri sa Kamatuoran Pagatunan Ministry. Inyo alagad sa gyapon sa sini nga tion, Brother Gisrael Kiong nga nagabiabig sa inyo sang maayo gid nga adlaw sa diin nga makita nyo ining aton diri nga palagwaon. Aton naman nga mga pagtuon diri nanungod sang balaan nga kasulatan. Kag salamat gid sa inyo nga pag-ugyon sa sini nga programa. Kag kabay pa inyo ini-share no sa inyo nga mga himata, mga abyan, mga hinigugma sa kabuhi kag mga kauturan naton dira no. Kay ini nga mga pagtulun-an naton diri nagahatag ini sa aton sang kasanagan, nagahatag sa aton sang pagtuo kag paglaom nga sa diin sang gugma sang aton nga Dios mga kapagtuon. So sa sini nga adlaw ang aton pagatunan permita naman ini mga kapagtuon nga himo diri no kag ginatun-an ini apang ini naga-remind naman sa aton nga maatagan pud kita sini mga kapagtuon no nanungod ini sang kamatuoran no ang mga kasuguan sang una nga panahon nanungod sang mga kasapatan nga makaon kag ang kasapatan nga hindi makaon mga kapagtuon no. May mga tawo kag may mga pagpanudlo sang iban nga ini kuno tinuan na sa cross sang Kalbaryo kuno mga kapagtuon. Kag aton hibaluon kung ano inakamatuod kung sino bala ang tinuan diri ang sapat bala nga hindi makaon o kung ining tawo nga mga makasasala mga kapagtuon sa wala pa magapangamuyo kita. May gugmaon nga Dios of di kami sa siling nga tion sa hangop sang imo kamatuoran kag sa pagkamabinatunon sini. Nanungod Ginoo sang mga pwede namon kaunon nga mga kasapatan kag mga kasapatan nga hindi namon pwede kaunon nga makahatag ini sa amon sang mayong panglawas kag kalig-on sa amon kabuhi. Kun amon matukiban ang ining mga butang, ang ining mga imo nga ginagiya sa amon nga makahatag sang mayong panglawas. Salamat Ginoo sang imo nga pagsabat sa amon pangabay. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Balik kita diri kag mga kapagtuon madamo sang mga iban nga mga sekta o kon mga reliyon no nga pati kag nagatuo nga ang mga ginhambal dira sa Old Testament time nga hindi makaon nga mga sapat ini kuno ginhugasan na sang dugo ni Kristo sa Kalbaryo. Pero apang aton basahon diri sa may sunulatan sa Mateo 5 kag sa kapitulo 17 aton man ibutang diri no sa aton nga screen. Aton nabasa diri sa bersikulo 17, hindi kamo maguna-una nga nagkadto ako diri. Ang basang Ginoo niya ni Ginoong Hesus sa pagbaliwala sang kasuguan ni sino kuno ni Moises kag sa mga sinulatan sa mga propeta nagkadto ako diri para sa pagtuman sini. So nakita naton mga kutoran ang bersikulo nga aton ginbasa wala lang gid nga dugay nga wala hindi kita kuno maguna-una nga nagkadto diri si Ginoong Hesus para ibaliwala ining kasuguan ni Moses. Kag kun aton mga kutoran kag mga kapagtuon tun-an ang dira sa may Leviticus 11 kag sa may Deuteronomy 14 may nagapahayag dira sa mga kasapatan nga pwede makaon kag hindi pwede makaon. Ti karon ina sinulatan ni Moses kag ang iban sina dira kung makita naton sa may Isaiah 66 sa bersikulo 15 hasta sa 17 sinulatan naman ina ni Isaiah dira gin prophesy siya ina no. So diri nagapahayag nga wala iya ang Ginoo naguba sa iya nga ginhimo nga kasuguan no. Labi na gid atong mga pagkaon sang sa mga kasapatan nga maayo no kag ang mga kasapatan nga hindi maayo. Kung nadumduman yung mga kapagtuon sa tion ni Noah before umpisa ang anaw no ginpasulod sa Ginoo sa arka ang mga kasapatan no. Makita naton dito 7 ka bilog nga mga matinlo kag o kun 7 ka pares sang mga matinlo nga mga sapat
kag makita naton dira isa ka pares ang mahigko nga mga kasapatan, mga kapagtuo, no? So nakita naton nga ang Ginoo may ara gid siyang ginatawag nga guide, no? Giya para sa iya mga kaanakan, no? Para hindi magtalang, no? So amoy na nga madamo subong sa mga high blood, madamo subong sa mga cholesterol, madamo subong sa mga heart attack, ina tungod sa pagkaon sang hindi sakto nga kalan-on, no? Kag hindi sakto nga mga ilimnon. Amoy ina mga kabyanan nga ang inyong mga abyan nga mga Seventh-day Adventist wala ina nagakaon, no? Hindi tungod mga kasapatan, kundi nagtuman kami sa Dios sang nga naghambal sina sa amon nga hindi pwede kauno, no? Ina nabasahan naton sa kamatuoran sang Ginoo dira sa Leviticus 11, sa Deuteronomy 14, kag so diri napakita naton ang 5:17 sang Mateo. Ang Ginoo wala nagkadto diri para sa pagbaliwala sang kasuguan, no, ni Moises. Kung aton mga kapagtuon tun-an o kung basahon ang Lucas kapitulo sa Lucas 4:41 hasta sa 43 ini mga kapagtuon lantaw naton diri bala kung ano ang ginkaon ni Ginoong Hesus, no? Aryo sa ila dako nga kalipay sa bersikulo 41 kag katingala daw hindi sila makapati sang ila nakita kag nagpamangkot si Jesus sila, may pagkaon bala kamo diri sa amo ni nga tion mga kuton na banaw ni si Jesus diri. Sa 42 ginatagan nila siya sang isa ka gulot nga sinugba nga isda mga kapagtuon. Ginkuha niya kag ginkaon samtang nagatulok sila, no? So ginpakita sang Ginoo ni Ginoong Hesus nga tawo gid siya nga nagakaon mga kapagtuon, no? Kag makita naton dira nga sa sina nga dinalan mga kapagtuon nagkaon sa sang isda nga sinugba mga kapagtuon. So sa isa ka mga ginakaon mga kapagtuon ni Ginoong Hesus amo ining ginatanyag sa iya mga kapagtuon sang una sang aton mga gintutunan ining isda, no? Kay ti makita naton diri ang iya nga mga gintutunan may mga mangingisda diri, no? So nagapahayag mga kapagtuon nga si Ginoong Hesus piskatarian, no? Iya nga isda ang iya nga kaon mga kapagtuon, no? So wala di sang record mga kapagtuon nga si Jesus Christ nagpalitson sang baboy o kung nagpalitson sang mga kun ano nga mga mga kasapatan dira, no? Kundi isda lang gid ang iya nga pakaon. So lantaw naton mga kapagtuon ang isa ka dinalan nga gina-consider mga kapagtuon sang mga abyan naton nga mga mambal naton nga wala bala mga kapagtuon nagalabasa gid sang sakto nga konteks sang sining kamatuoran. Marcos 7 kapitulo 19 mga kapagtuon aton ini basahon. Kay wala man ini nagasulod sa iya tagipusoon kundi sa iya tiyan kag nagagawa man sa iya lawas. Sa sining ginahambal ni Hesus ginapahayag niya nga pwede kaunon ang tanan nga pagkaon. So are ang ginamin diri mga kapagtuon ni Ginoong Hesus nga pwede kaunon ang tanan nga pagkaon ina tungod kay limpyo na ginmanaya, no? Ang pagkaon nga ginahambal dira sa may 14 sang Deuteronomy nga inang mga kasapatan bala nga mga baka, karniro kag mga mambal nato na karniro kag mga kun ano pa dira nga ginambal dira sa Deuteronomy 14, no? So diri bala mga kapagtuon lantaw naton ini nga mga dinalan nga ginahatag sa aton sang Ginoo agud to makahatag ini sa aton sang giya para nga makakuan kita, no? Makahimo kita sang konklusyon sining aton nga pagtuon diri nanungod sining mga kasapatan nga ginadumili nga kaunon sa nga pakaon sa aton sang Ginoo, no? So diri nagapahayag nga amon na ginagamit sang aton nga mga abyan nga mga nagkalain-lain nga mga sikta. Kapitulo 14 sa bersikulo 3 sang Deuteronomy makita naton diri hindi ka mo magkaon sang bisan ano nga sapat nga kinakabig nga mahigko. Ti diri ti makita naton nga ini nga mga sapat nga ginahatag nga ginamuno diri sang Ginoo kon diri sa may bersikulo
utso, hindi man ninyo pagkaunon ang baboy, kay bisan tuod nga nagapiyak ang iya kuko, wala ini nagausang liwat sa iya kinaon, hindi gid kamo magkaon sang sini nga mga sapat, o kung magtandog sang ila patay nga lawas. Okay. Diri naman sa may bersikulo, amon sila yung hindi makaon, sa ama ang hindi makaon, no, number 1 gini, no? Diri naman makadto kita diri sa may bersikulo 4, amon ni siya makapagtuon ang ginahambal sang Ginoo, ni Ginoong Hesus nga pwede ang makaon sa pagtinlo sang tanan nga pagkaon. Amo ini ang mga sapat nga pwede ninyo kaunon. Baka, karniro, kanding. Sa bersikulo 5, usa talunon nga kanding, talunon nga karniro, kagiban pa nga klase sang usa. Sa bersikulo 6 ginpahayag diri pwede ninyo kaunon ang bisan ano nga sapat nga nagapiyak ang ila kuko kag nagausang liwat ang ila kinaon. So may duwa diri ka mga butang mga kapagtuon nga pwede naton mambal nga requirements sa pagkaon sa nga matinlo o kung sa pagkilala sang matinlo nga mga sapat kag sa mahigko nga masapat. Ang matinlo nga sapat ilang gapiyak-piyak ang iya kuko kag nagapangusang liwat sang iya nga kinaon mga kapagtuon, no? So diri ti karon mambal ang iba naman nga wala na ni, no? Tinabasa kato kaina sa may Mateo kapitulo 5:17 nga wala niya ginbaliwala sang Ginoo ang kasuguan ni Moses mga kapagtuon, no? Nanungod sang mayong panglawas o kon sa mga pagkaon nga pwede kaunon kag hindi pwede kaunon mga kapagtuon. So diri nagapahayag sa aton amat-amat, no, ang mga dinalan nga ginabasa naton, agud to nga masiguro naton mga kapagtuon ang matuod gid nga mga kamatuoran nanungod sini, no, nga sa pagpatinlo sang tanan nga pagkaon sa Marcos 7 dito 19 nga ti ang pagkaon nga ginamin na sang Ginoo dira mga kapagtuon kun pagkaon gimandibi ang ginabasihan kay ti kun ang basahon tagid ang bugos nga kontekst sang kapitulo 7 sang Marcos nagapahayag dira mga kapagtuon nga ang ina nga kapitulo mga kauturan nagapahayag ina dira sa mga malain nga mga binatasan, no, kag nakita dira sa mga Parisiyo nga ang mga gintuton-an ni Ginoong Hesus wala nakapanghinaw sang tang nagkaon sila, no, kiti mga tradisyonal nga mga ginahimo sa mga Parisiyo kag mga Hudiyo sang una amo ina, no. So amo ina nga si Jesus Christ nagpahayag mga kapagtuon sang isa ka butang, no, nga nagahatag sa aton sang kasiguraduha. So may basahon ako diri nga mga nga isa ka dinalan mga kapagtuon makita sa naunang Korinto 15 sa bersikulo 3, no, kung ano bala ang ginpanginmatya ni Ginoong Hesus kung pagkaon bala sa sang mga pagkaon o kung ang mga tawo nga nakasala tan-aw naton basahon naton butang ko man diri sa screen. Ambal diri sa 15:3 sang naunang Korinto, gintudlo ko sa inyo ang labing importante nga mga butang nga gintudlo sa akon. Nga si Kristo napatay agud maluwas kita sa silot tungod sa aton mga sala kag ini suno sa kasulatan, no. Si Kristo napatay mga kapagtuon agud maluwas kita sa silot tungod sa aton sala mga kapagtuon. Kita yang nakasala, no, kag kita yang ginluwas sa Ginoo. So wala mabutang diri o kung mamitlang diri nga pati ang mga pagkaon gindala na sa kaluwasan mga kapagtuon. Halimbawa kung atong mga pagkaon nga sa mga makangingilad nga mga pagkaon nga ina gintinluan na sang Ginoo pagi sa cross sa Kalbaryo sa pagkapatay, tani itong baboy nga o kung wala nagapangusang na sa tani subong. Pero ting baboy hasta sa karon mga kapagtuon way siya gyapon nagapangusang nagatamsak gyapon lang iya nga pagkaon, no. So tani way na siya kung gintinluan giman tani nagapangusang na sa subong ti kay gapiyak-piyak man niya tiil. So ti amo malang tungkulang mo puti amo mangyapon ng baboy karon kag sang una ti mamba naman sila dara karon mga kapagtuon kiti ginapakaon naman sa mga lintok kag sa mga pid subong at naglala pagita pati kay ting ginapakaon sa ila mga kapagtuon mga ginakuan na bla magin ginobra na sang chemicals, no. So nagadugang pagidang higko sang sila nga sayi sang sapat inatungod kay higko nga daan ginikuan pagid pagi sang pagkaon sa pagpakaon sang hindi maayo nga mga pagkaon mga kapagtuon. So hindi gina sila pwede makaon kaya mo na yang ginsiling sang Ginoo mga kapagtuon, no. So nakita nato ang ebidensya diri nga hindi na pwede mga kapagtuon nga makaon ang ina nga sayi sang ginambal sang Ginoo sa aton
nga hindi pagkauno, no? So basta ginambal gani sang Ginoo nga hindi pagkaunon, hindi ta ginaya pagkaunon, no? Kag ang ginambal sang Ginoo nga kaunon naton, ati pwede ta na makaunon pero hindi lang gid permigid, no? Halimbawa baka kada permi baka sa aga, baka sa ugto, baka sa gabi, ti baka mamatay ka na na no? Ti amo ina nga kinahanglan ang ginamin ta diri mga kapagtuon nga wala yagin panginmatyan ni Ginoong Hesus ining pagkaon sang mga pagkaon hindi maayo mga ilimnon nga hindi maayo mga kapagtuon hindi way niyagin panginmatyan ni Ginoong Hesus kundi ang ginpanginmatyan ni Ginoong Hesus atong may sala, no? Kay ang nakasala ang mga tawo mo naumid lang niya mga kasapatan niya naumid lang niya ang aton kalibutan kay nagakalaya subong mga dahon nagakadunot ang tanan diri mga kapagtuon bisan sa salon pa ginatuktukan ti amo ina nga ang Ginoo nagatag sa aton sang giya para nga mangin maayo ang aton lawas mga kapagtuon. So to ginbalik dapat kay ang Ginoo nagatag sining maayo nga kabuhi ibalik ta man niya sa Ginoo nga maayo man ang kabuhi kayong tanga ni, no? So parehas ba nga nag-arkila kasang nagrent kasang salakyan sa isa ka kasa, no? Ginkuha mo nang wala sang gasgas dapat ibalik mo man na sang wala sang gasgas ngay kiti pagbalik mo nga may gasgas mamalayran kana sina amo manay na mga kapagtuon ang sa aton diri, no? Nga ang Ginoo nagahatag sa aton sang giya nga para hindi kita magtalang, no? So ining mga pagkaon nga maayo nga pagkaon nga ginatag sa aton sang Ginoo pwede ta gini makaon pero sa pagaganhagan lang, no? Kag ang ining ginatag sang Ginoo sa aton nga hindi pwede kaunon hindi ta gini pagkaunon kay makahalit ini sa aton nga lawas manamit. Ang bagan nila kuno basta bawal masarap, no? Pero manamit pero after pila ka years, no? Pag edad mo 40, 50, 60, 70, di dira na sa manukot, no? Ang revenge sang sapat nga sa diin ginkaon nimo. Ti amo ina nga kinahanglan na aware gid kita, no? Sang aton nga mga ginakaon. Ari mga kapagtuon isa ka teksto na lang agud to mahangpan pag ginaton ini. Sa Salmo kapitulo 104 bersikulo 14, ari mga kapagtuon ang ginhambal diri oh. Ginapatubo mo ang mga hilamon para sa mga kasapatan, kag ang mga tanom para sa mga tawo. So diri mga kapagtuon ginaguide kita sang Ginoo pakadto sa dalan sang pagka-vegetarianism, no? Kay ti ang ginahatag sang Ginoo sila din tanom, prutas, mga grains, mga nuts, mga vegetables nga pwede gid sa tawo. Ginatawag silang mga alkaline nga mga pagkaon, mga kapagtuon, no? Labi na gid ang tanom, no? Ang mga utan-utan bala. So diri nagapahayag sa aton ang Ginoo naghatag sini sa aton agud to nga makaon nato, no? So way siya naghatag diri mga kapagtuon sang kamatuoran nga magkaon kita sinaasang mga pagkaon na nga hindi man na pwede kaunon, no? Mga baboy dira kag mga pagkaon nga mga makangingilad, no? Ti amo ina nga ang Ginoo maayo gid sa aton ngay nagagiya sa aton nga mangin maayo ang aton lawas ti hindi pa kita sina, no? Ti sa sini nga tion ibalaan mo nang kamatuoran kabay pa nga hindi na naton ini pag-neglect o kon pag balibaran kay para ini sa mayong lawas naton, no? So sa liwat nagabilin kita sa inyo sang kung ikaw lang nakabalo sang kamatuoran hindi ka gid madayaan mga kapagtuon. So thank you gid, no, sa pag-upo diri sa programa Kamatuoran Pagatuon-an Ministry. Inyo alagad Brother Israel Kiyong kaaga mamuyo kita. Ginoo, salamat gid sang kaygyunan nga nagkatuon kami sa imong kamatuoran nanungod sining pagkaon nga pwede namon kaunon kag pagkaon nga hindi na dapat namon likawan. Kabay pa nga bugigi ang amon tagsa ka mga kamyanan nga nagahimo sang paglantaw sa sining video presentation. Halungi sila Ginoo sila nga pagpangabuhi kag kabay pa mangpan nilang ining kamatuoran nila nabatian. Salamat gid sa pagsabat sa amon mga pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Thank you gid sa pag-upo diri sa programa naton Kamatuoran Pagatuon-an Ministry. Kita na kita liwat. God bless.